Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Philippine Standard Time, las 11:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes ika-26 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang okslang kita tanan. Apisar sining pamahog sang COVID-19 wala wala pag bugid kada adlaw gasaka lang gasakang numero sang mga pasyente kag mga nagkalamatay sa COVID-19. Ini based sa pinaka-latest nga report sang Department of Health. May pila na ka mga doctors nga nagkalamatay, mga
tagpamuno pa sang pila ka mga team sang doctors sa bugos nga Pilipinas. Ibalaon ta na karon dugay-dugay plus man mga kaaksyon sa sining adlaw. Ginpagwa na ang direktiba ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga ipaidalom sa enhanced community quarantine ang bugos nga probinsya umpisa sa Lunes, March 30, 2020. Pagkaroon na mga kaaksyon ang detalye sini, we have action Marlon Hinovia, karon lang dugay-dugay. Mga kaaksyon kay sige pa ang ginapatigayon nga paghinunano ni Governor Eugenio Lacson sa mga katapos ang media diri sa Bacolod mga kaaksyon. Inop na kita sa kinandan tubtob kita sa Takna Launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita sa sining adlaw. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad Negros Occidental igapay dalom sa ECQ. Gobernador may panugyan, mabatian sa diligid lamang madugay. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, Vice Mayor Elcid Familiaran nangabay sa tagdumalahan sang Riverside nga magdesignar sang sleeping quarters para sa ilang mga night shift workers kasunod sang report sang diskriminasyon. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kapulisan sa siyudad sa Bacolod nga destino sa mga border control kung kaisa ginahisaan ka ginapakamalaot pa. Ay nano. Galing tinormal na sa sitwasyon, balo ka may mga lagtok-utok sa giapon nga taga Negros kag Bacolod, pila lang naman na sila. Kay kung sa pakunta na sila, why gid tamay mo sila. Oh, galing iti mo lang na kung kaysa hindi man mabata sa mga kapulisan tang hindi mag-react sa ginapanghambal sa ilang. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, kapulisan hindi magpangduha-duha nga dakpon ang maglapas sa enhanced community quarantine suno kay Colonel Romeo Baleros. Balita naman sa patrol no ID no entry stricto karon nga ginapatuman sa mga pasero sa terminal sang Ceres Bus. Sadya maniho sa Ceres Bus kadamo man sang na galing iti san o pa man nga direktiba mo. Karon kay ang bus diri is only the Valia Card Transit. Nag-implementar na sang hugot nga patakaran nga kung wala ka sang ID, hindi ka makasulod sa terminal, hindi ka makasakay sa ila di pasayrong salakyan. Hibaloon tara mga kaaksyon karon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Samtang balita naman sa special assignment siga balita ni Aksyon Art Tayhupon masobra isa kagatos ka mga miyembro sang Home for the Blind sa Mansilingan nagapangayo bulig sa lokal nga panguluhan sang Bacolod bangod sa kawadon sang pala nga buhian. Dapat ginuna na ning mga Home for the Blind taniho kay baho kabudlay gid katama no. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Sagay, igabalita ni Aksyon Percival Villamor o kung balita sa siyudad sang La Carlota, kapitan sang isa ka barangay sa siyudad sang La Carlota ginreklamo nga nagpost sa Facebook nga inisya ang missing. Uy, missing? Terrible man nga balita ni. Paano ni siya na-missing? Oh. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, kapulisan sa Cadiz nagsugod na sa pagpangdakop sang wala nagasunod sa social
distancing. May balita man kita sa national, igabalita ni Aksyon Tomon Forte, sa balita national, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, update sa COVID-19, hibaloon ta sa diniginawang manugay, diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 na nga tonoras, 12:02 na mga kaaksyon, mga detalye, mabatian, dugay-dugay, mahina ang kalaban. Ginabi-abita na mga kaaksyon tabaya Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sa mga nag-monitor na baya Facebook Live, maayong odtogid sa inyo, kabayon tangayara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puloy-an kag mga opisina man, kung may opisina pang iban nga nag-monitor man. Sige, kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kaming bala sa pagdala sa mga balita, relax lang. Diri sa aton sining pagpangalagad. Yari ang resulta sa Small Town Lottery o kung STL sa sining adlao sang Webes ika-26 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 19, liwat 32 and 19. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said
that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:09 na nga oras, 12:09 na mga ka-aksyon. Dali sa ato sining pagpangalagad standby sa dili ginamang madugay reports ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Pero para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man na online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi ganin sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:10 na nga oras, kadtuan na ang detalye sining balita national. Aksyon Marlon Hinovia standby. Update sa COVID-19. Himaloon tanay kung pila na ang gindala sa ospital, kag anong mga latest kadamo sa mga breaking story. Halin pa kaina sang kagahon tubdob sining mga inuras. May mga prominent na nga mga katawhan nga butang si Talital, si Senator Bongbong Marcos. Actually, mga kaaksyon,
subo-subo maning balita ti gindala siya sa wala pa baligin payag nga may COVID-19 ini siya pero subjected pa sa pag-verify sang halos mga doctors nato, no? Pagkaronan ta na mga kaksyon, yari anay ang pinaka-latest nga update gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dorel Cabato update sa COVID-19. Aksyon Dors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Sini nga aga no do kadamogid sa mga breaking news Action Rex kay Gani, no? may mga doktor, isa ka doktor. Ang latest subong si Senator Marcos. Galing ginahulat pa. Yes, ginahulat pang resulta. Action Rex. So, kami nagwauna nga balita nga gindala na siya kuno sa Singapore pagi sa eroplano ni Chavit Singson kay man nag-collapse na kuno ang iya nga lungs. Di positive to. Pero subong wala pa Action Rex ginpadalon pa siya sa test. Pero hambal ni Senator Amy Marcos, nag-abot ni siya halin sa Spain. Kaya ang Spain subong damo naman ang kaso. Nag-abot ni siya halin duhang sa Spain. subong? Oh, yes, correct. Sa China? Una ang Italy, then Spain, then China. Okay. Yes. Hambal ni Senator Amy Marcos, hindi gid man kuno nami ang pamatsyag ni anay Senator Bongbong Marcos. Tiwala ton ta Action Rex ang resulta sining test angot diri sa sitwasyon sa karon ni Senator Bongbong Marcos. Samtang Arrival Action Rex hatagan ta sang pagsaludo ang siyam ka mga doktor na subo Action Rex ang nagkalamatay, yes, bangod sining coronavirus disease o kon COVID-19. Si Dr. Dennis D. Guzman, na Assistant Secretary General of Philippine Medical Association, gindisclose niya Action Rex ang name sang siyam ka mga doktor nga nagkalamatay. Una Action Rex, napatay na si Dr. Israel Bactol, cardiologist ni siya sa Philippine Heart Center. Si Dr. Rose Pulido, oncologist sa San Juan de Dios Hospital. Dr. Gregorio Macasait III, anesthesiologist naman siya sa Manila Doctors Hospital. Si Dr. Raul Hara, cardiologist sa Philippine Heart Center. Dr. Henry Fernandez ng Pangasinan Medical Society. Dr. Marcelo Hauchico sang Pampanga Provincial Health Officer ni siya. Kag Dr. Raquel Seva, obstetrician, gynecologist, Evangelista Specialty Hospital sa San Pedro, Laguna. Si Dr. Hector Alvarez sa Novaliches District Hospital. Kag si Dr. Sally Gatchalian Action Rex ang bag-o lang gid ang kagina. Breaking news, ini siya ang napatay sa president naman siya Action Rex sa Philippine Pediatric Society. Magluwas dira, may isa pagka-artista naman subong Action Rex, veterano nga aktor, ang nagtaliwa naman sa edad nga 68 anyos nga si Domingo Mengi Covarrubias. Das 8 kay nasang aga nagtaliwan ini siya sa Asian Hospital dra sa may Alabang bungod sa komplikasyon sa pneumonia. Tiya magluwas sa iyang showbiz career ini siya ang yaraman sa automotive industry. Kag base sa report Action Rex, nagpakuha ini siya sang COVID-19 test pero karon ginahulat pa ang resulta man sini. Yes. Bali pila tanan Action Doors ang nagkalamatay? Ang nagkalamatay ng mga doktor. Ng mga doctors? Siyam kabilog Action Rex. Sila? Grabe, yes. no? Sa dugang pagid nga balita national, si Senator Coco Pimentel kado nag-trending gini siya Action Rex. Kagabi kay man nagpaathag siya. Actually nga siya sa nag-apology siya. Tinagpaathag siya sa iyang pagpadulong dito sa Makati Medical Center Miyerkules kagabi sa diin iya ginupda na iya nagabusong nga asawa nga naka-schedule dapat nga magbata subong nga adlaw Huwebes. Suno kay Pimentel mga alas 6:07 sang gabi nag-abot sila sa MMC kag alas 9 sang gabi niya nabaton ang tawag gikan sa Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM nga nagasiling siya ang positibo sa COVID-19 test. Suno kay Pimentel, ara siya sa sulod sang ospital sang may baluan nga nagpositibo siya sa balatian kag gilayon niya inigin pabalo sa OB/GYN sang iya asawa kag gilayon man siya kuno nga naghalin sa ospital. Sang ato nga mga oras ang basa senador wala man siya kuno gaubo
wala man siya ginailanat kag nakasuksok siya sang face mask kag gloves. Ginsiling niya pa nga wala man siya sa intensyon nga lapason ang protocol nga ginapatuman sang hospital, pero sa karon na-realize niya na nga ang iya presensya dito ang nagtugas ang kahadlok kag kabalakas sa mga frontliners ng hospital. Tekadungan sini nagpangayo siya sa nga pasaylo kag pag-intindi kag naghingyo sa tanan nga tugutan siya anay nga makarecover sa COVID-19. Samtang isa naman ka before ako mag-good news ani Action Rex, ang global death toll sa COVID-19 sa karon naglambot na sa 21,200 ang nagkalamatay. Nagapanguna diri ang Italy nga may 7,503 ka mga nagkalamatay. Ang nagapangduha Spain nga may 3,647, ikatatlo ang China nga may 3,287 kag Iran nga may 2,077. Ang positive sa karon sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 471,363. Grabe, Ang nagkalamatay, yes, lapit na sa tunga sa million Action Rex. Ang nagkalamatay naman, amo na nga 21,294, kag amo naka-recover 114,642. Diri sa Pilipinas, ang positive diri sa karon 636. Ang naka-recover naman 26 kag ang mga ukon ang naka-recover yes 26 kag nagkalamatay 38. Samtang sa dugang nato nga balita National Action Rex, aryo kay may ipahatag Action Rex nga 5,000 pesos nga cash aid para sa mga empleyado sa pribado nga sektor Action Rex ha, nga apektado sa COVID-19 ang gobyerno pinaagi sa DOLE. Paano sini maka-avail Action Rex? Dapat kuno ang mga employers ang makasubmit online sa mga kompleto ng mga documentary requirements. Kag Action Rex, pwede gid diri makabaton gid ang tanan Action Rex nga sa pribado nga sektor regardless ng iya nga employment status, kung siya ang permanente, probationary o kung contractual. So, gina-advise man nga magbisita sa website sang DOLE sa ro6.dole.gov.ph para maka-avail. Pero diri sa Bacolod, may ari kita diri dole. May dole di sa Bacolod. Pero region na lang. May dole diri sa may kuano, sa may Lapit Hall of Justice da. Dole gina nga department level basi bra dole nga baligya pineapple. Dole ginada amo na opisina nila. I don't know kung bukas na dira. Pero ano na lang makabaton sang 5,000 daw? Mga gani Action Rex sa pribado nga sektor, mga private sector. Contractual ka pwede. Yes, regardless sa imong employment status, permanente ka man, probationary o contractual. Pero may mga requirements pa na? Yes, Action Rex. Nga magasubmit ang imong employer. Ang duli sino na di ganing duli naton? Siligwaton man gyapon? I don't know kung sino sa mga nga dole na sila pamabaya kag hulat pa na sila tawgan. Kaya bago lang man nakapagwa sa Action Actually, Rex. kahapon pa na sa okay. Manila, sa NCR, nag-take effect na ng release size ang tag 5,000 pesos. Ang sa region, way takibalo, pero ang iba nag-file na gani, nagligad pa nga simana, way pasta subong. Ambot na tingala ko kung nga na-delayed yung diri sa Region 6. Kada mo na actually nag-file. Way takibalo kung nga wala pa mag-alabutan or paano nila makuha na ang 5,000 nga assistance sa gobyerno. Actually, way na bayad Action Doors. Halina sa government mo. I don't know kung ano, may mga call centers na actually nga nag-file sina. Actually, kagina mo lang nagka-post si Congressman Greg Gasataya Action Rex Monte. Basi pa lang. Effect. Diba? Correct. Sige, update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dora Cabaton. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Last 12:20 na nga oras 12:20 na mga ka-aksyon. Kadtuan ta si Aksyon Marlon Hinavia, parte sa sining panibag-ong deklarasyon sang aton sining gobyerno. Sang aton sining gobyerno probinsyal, ini may kang tanan sa sa sining
ano nin ang ECQ ti ang EO nga nagapaydalom sa Negros Occidental do permahanan ni Gobernador Subong Adlaw. Ambot ko na permahanan kay may press conference ang gobernador mo diri sa probinsya, ti tanan nga mga LGUs diri sa Negros Occidental ginabisuhan nga ni Gobernador Lacson nga mangin patas sa pagbulig sa mga mapiktuhan nga mga residente sa ECQ, no? Emergency community quarantine nga ginatawag, mga kaakson or enhanced community quarantine nga ginatawag, no? ECQ. Hibalon tabi web action Marlon Hinovia kung anong plastada sining balita. Yari sa aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex diri sa may lamisa ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Halos kompleto na ang mga nasaad sa provision kag na review na plaster na sa maayo ang executive order nga natalanda nga pagapirmahan ni Governor Eugenio Jose Lacson laban-laban karon in action Rex sa hapon. Pagkatapos ka mapirmahan niya, automatic ining panagtag-release sa mga katapos sa media para at least masaysay into tubla kag para maintindihan gid sang mga masami nagapabangkot kung ano gid ang matabo sa Bugos nga Negros Occidental pananglit nga ini ang maimplementar. Marso 30, Lunes, kompirmado na ina. No? Amo nang umpisa sang implementasyon. No, pagkatapos nga mapirmahan niya, gin siling kay na ni Governor Lacson nga mag-atubang siya liwat sa mga katapos sang media parang atong mga wala niya masaysay subong nga ara nasaad sa bayan sa nga EO ma-explikariya sang intuto. No? Huraton ta karon sa hapon na. Pero anong initially action Mar, anong kaundan sining ECQ yung ginatawag? Anong ginsaysay kay na ni Governor sa press conference ninyo dra? Amon action Rex una ginaklaro niya nga ECQ ini enhanced community quarantine kag hindi lockdown tuhay. Sa una nga gindiskusyonan upod ang mga alkalde nagligad sining Lunes. Lunes. Blato nagtililipon da sila? Yes, kay amo giman to ang ginamention sang kalabanan, lockdown mo. Kay ang pag-intindi sang kalabanan dire, kung lockdown, why na sa makagwa sila sa balay. Ang gobyerno amo nang magagiho, ang gobyerno may magadulong sa pagkaon. So, hindi amo na ang matabo, kundi enhanced community quarantine. Meaning? Kay may ara pa action Rex, pwede nga makagwa sila sa balay. Kag may ara man pwede nga amo ni gurong isa ka bilog pero may isuwan sang quarantine pass. Quarantine pass. Ang tinaga ni Governor Lacson dito mabasya. Quarantine pass nga higa issue ina sang kada barangay na may issue. Kada barangay na may issue. Yes, correct. Pero basta isa lang sa isa ka pamilya o sa kabalay. Kayang quarantine pass, may aran na action Rex ngalan mo. So dapat ti sinong nagauyat, amo na sang malakat magwagid. Kung way ka sa lakyan, min subo kay di ka pwede kagwaya. Di kung may salakyan ka be. Pwede ka kagwa. Siyempre may driver ka. Private. Ti ang driver ikaw man sa man Isa lang bilog. Isa lang kabilog makagwa. Kung di kaya kabalo abi magdala. Ate kinanglan na makuha sang quarantine pass kabalo magdala kung may salakyan ka. Ti mabudlay na. Salakyan bisan gani e-bike, tricycad, tricycle, private. Amo na ang public transportation why gid action Rex. Hindi kinapahanugutan umpisa sa mabot nga Lunes. Bali March 30. Ano pagiliban nga mga ginsaysay nga daw kakwan? May insindihan lang sang publiko tabla? Yes, sabahin sang hatag sang bulig sa mga mapiktuhan nga residente sa mga banwa kag syudad. Kamanti ginasigahom gid man sa kalabanan nga muning ma-experiensyahan action Rex mo. Yan ang reklamo lang kuno ginapili lang ang hatagan sang bulig. Tiyambal ni Governor Lacson ang panugyan niya sa mga opisyal sang syudad banwa pati sa mga barangay
unahon action rex ang mga poorest of the poor. Ang mga Kini pigado. mga Pigado tuman sa ka pigado pagid. Yes. Class C, Class D nga pagpangabuhi, tub-tub E. Yes. Oh. Ang pamilya nga may ara manya trabaho subong kay ang nagatrabaho action rex siya kung may salakyan kabalang di man niya pwede nga dumilian mo. Sige na iya. Basta nga nag-abri lang ang establishmento nga sa ginatrabahoan. Now, ginklaro man sa gobernador ang quarantine pass libre ini. Why niya bayad? Uy, may mayari na din nga dito nga barangay ito mayari din nagpadala mensahe sa akon din nga tag 20 ko no. Tag 20 ang form sa Talisay Zone 12-A. Pormas pala na. O pormas pa lang na tag 20 pesos kuno na. Tiway sang bayaran hambal ni Governor Lacson. Ano ni may iba nagsunrex nga mga opisyal sang barangay nga nagapangita kuno sang pamaagi o kon tikanggid para nga may mabayaran gid ang makakuha sang quarantine pass. Ang DILG naghambal na nga libre. Gani man, namin ni Guroy pausap ni sa mga nagasukot sang tag 20 pesos ang papel ninyo. Pwede nila na mapicturan kag mga videoan para mapadala sa DILG ebidensya bla. Nano ni nga obra ni man? Tiyari taga Talisay ni nagpadala di sang mensahe sa ako, no? Oo. Zone 12-A. Barangay Zone 12-A. Syudad sang Talisay. Liyog tada, kung nagamonitor ng taga Talisay, liyog tada kantoy nabing Zone 12-A, kung ano nang ginabayran nilang tag 20 kunong form da. Ang panugyan pa sang gobernador sa mapektuhan siri, hindi magpasobra sa pagpamalaklon. Kasi unsang enhanced community quarantine. Amo man na, kay ti bukas na yung markets naton. Bakal lang sila sa kutob. Ang ginang usual bala na ginakonsumo nila kada adlaw. Hindi magpasobra. Parang ang iban may bilin man Tamo ng butsulingon ni Governor Lacson. Isa pa diri, pahanugutan gyapon ang mga nagabaligya sa merkado sang mga importante nga kinahanglanon sang tawo. Pwede sila gyapon makabaligya. Ang latest nga record halin sa Incident Command Center, Provincial Health Office, ang POMs, persons under monitoring sa Negros Occidental. Sa probinsya? Bukos nga probinsya, excluding Bacolod ni. Huwag na malakip na Bacolod City. As of March 25, 3:30 p.m. Butsalingon kahapon, kay ang pagsunod action rec sa mga record, pag-change sang record, subong nga aga alas 10, sa aga alas 10, sa hapon 3:30. So ini nga record ni, laban-laban malain ini, pag-abot naman karon alas 3:30 sang hapon. POMs, 12,768, 12,768. Ang na-clear ang natapos na bala 14 dias nga mandatory quarantine, na-clear na sila 2,600, 2,600. Ang PUIs admitted pa subong sa hospital, siyam ini sila. Ang discharge ako nakagawa mga 24. Ang napatay nga PUIs, why pa resulta kung bala COVID-19 o kung waay kaya nahulat pa. Duha ang nagkalabatay. Ang isa, taga-Banwasang Binalbagan, napatay siya sa liver cirrhosis with pneumonia. Ang isa ding travel history, halin siya sa Metro Manila. Ikaduwa, taga San Carlos City, nagtaliwan acute respiratory disease. Ang waay sa travel history, pero isa sa miyembro ng pamilya niya, naghalin sa Lubangite, Negros Oriental. Ang test sa 27 ka mga test nga ginpatigayon, sa 27 man ka mga PUIs, man mayara sonrex nga mga PUIs nga way pa makuhaan sang test bagod manti nibuluan sang kalabanan nagka-problema pa sa karabuon sa mga swab test mo. Mayara naman nagabot kahapon halin sa DOH. So iban ko na mauwi makuhaan na posible nga nakuhaan na. Pero sa 27 nga unang nakuhaan sang test, siyam ang nag-negative. Ang good news, siyam ang nag-negative.
ang 18 ginahulat pang resulta. Sa siring 18 ni ang nagpatagayon sang laboratory examination but sa lungon dito ni gindala ang ila siring swab specimen sa bayan sang Western Visayas Medical Center sa Iloilo ay isa ina sa 7 ka mga gindugang nga mga sub laboratory sa bugas nga pungsod mo. 15 ang halin sa WVMC. Ang 3 halin naman sa Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM gikan sa Metro Manila. Yari ang person kayo na sampalayag ni Governor Bong Lacson, may kantaran sa di. Rest assured that basic facilities, no, like supermarkets, utilities, the banks, they will all be open, okay, and every household will be assigned an individual who can always go out as long as they're given a quarantine pass to go, to buy food, or if they have to do some errands in the bank, they will be allowed to do so. No? So the quarantine does not cover essential facilities. No? As I mentioned, like the banks and the grocery stores and even the drug stores. This all shall remain open for the public, except that only one person per household can go to these places. And they will have to get their quarantine pass from the barangay where they belong. Ang kabayan lamang sa palayag ni Governor Bong Lacson may kataran sa implementar na nga enhanced community quarantine sa Marso 30, Lunes nga lao. Hasta sa ni Action Mar? April 14, matupad sa 14 dias gid. 14 días? O kay ginbase man Action Rex sa period man bala. Tigaling kung mag-30 sa ma-start plus 14 April 14 pa ma-end mga 16 days gid. Ate muna siguro Action Rex basta April 14 until April 14 March 30 maumpisa mabalaan pa na karon sa AO kay basi kung mag-start gid man 12:01 March 30 posilingon counted na lang March 30 dira ta maumpisa isip sa 14 días. Karon sa hapon na mabalaan ta gid kon ano gid ang specific nga nabutang sa executive order sang gobernador. Naka-report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hinovaya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Parte sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ mga kaaksyon umpisa sa Lunes, March 30 to April 14. Aring gamay nga data lang mga kaaksyon sa tanan nga public transport dumilian sa pagbiyahe sa idalom sang ECQ. Tandaan nyo gid na ha, tanan nga public transportation ginadumilian sa pagbiyahe pag-issue sang quarantine pass libre suno kay Governor Lacson. Pero may nagpabutyag pa di sa group chat tao nga may mga bayad pa ya. O nano iniman sa syudad sang Talisay da kuno ho may bayad tag 20. Ay nano nga may bayad pa tag 20 namin na pakaon siyang quarantine pass. Ikabudlay katama. Kagahambal ni Governor, nagpanugyan sa mga negrense nga hindi magpasobra pamakal. Hindi kaya ang iba ni daw pa matyagan mo do. Para sila mangumpras lati, okay man lang na kay damo siya mani. Pero tani lang taon Manila blang iban dira kon bala nagakinanglan kagang iban kon
kinanglanon pagid nga except kung ipanagtag mo iya. Pero kung imo man lang personal nga daw pa damo-damo na lang kwarta, daw wala man na pulos. Amo na mga kaaksyon nga hindi magpasobra sa pagpamakal suno kay Governor Lacson. Di amo man na siguro ang tanan nga mga nagabaligya. Importante kinanglanon tugutan sa gyapon mga nagabaligya isda utan sa markets. Tugutan mga kaaksyon nga alabay sa mga checkpoints. Amo man lang ng pinaka mga bagay nga panghambal ni Governor Lacson karon sa hapon posible magagwa na ang executive order sang probinsya mga kaaksyon. Kung may isikyo sa probinsya ting syudad ni sigurado amo man sa gyapon, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:37 na nga oras, kadtuan tagdugang nga mga report sa Negros Occidental Provincial Police Office si Aksyon na Brian Morden. Ibalaon tawing latest nga report to sa Negros Occidental Provincial Police Office kay pulis hindi magduha nga dakpon ang maglapas sa enhanced community quarantine suno kay Colonel Romeo Valeros. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Bri? Aksyon Rex, subong pa lang nagpahanomdom na si Police Colonel Romeo Valeros amoning Negros Occidental Police Provincial Office Director sa pumuloyo sa probinsya sang Negros Occidental nga hindi sila magduha-duha sa pagdakop sa tawo nga makabayular o kung makalapas sining enhanced community quarantine nga patigayonon na sa maabot nga Lunes, Marso 30. Suno kay Valeros, Action Rex nga kung sinuman ang naglapas sini wala na sang first offense pa, second offense or third offense pa. Huwag pasensyanay. Why na pasensyahan ay dapat kuan gid disiplina gid sa kaugalingon ng kinanglan action bribe mo. Yes, Action Rex outright dakpon sila kag dalon sila sa ang ihambay to kay na ibutang sa lugar nga hindi man sila pagisulod sa custodial facility. Kay basi kirayer sila sang COVID-19 madalahig tong iban priso to sa sulod malaknan pa. So, ang matabo sila, i-isolate sila Action Rex sa butang ang iban, ginabutang sa basketbulan, ginapa-overnight sila 24 oras, ginapa-check sila gilayon kung kumusta ang ila sining sitwasyon. So, hindi ini nga kung after 24 hours nga nagka-stay ka na, pagpauli sa imo, libre ka na. May ara sang support ini nga o kung ay may ara ini sang kaso na nga i-file sa imo Action Rex pagkatapos sining COVID-19. So, hindi ka hilway nga nakapauli ka na, okay ka na. May kaso, ikaw nga tubangon matapos initaran-taran sa pag-away sining COVID-19 Action Rex. Amo nang bot silingon ni Valeros. Magluwas sining isolate mo, pagkatubang mo sang kaso, kung mapamatud-an pagid, makabayad kapagid Action Rex ang penalidad. Hindi pa mapalayag ni Valeros galing sa atong interview kung pila kay check niya pa ang implementing rules and regulations so kung IRR sining ECQ ngay patuman diri sa probinsya sang Negros Occidental. So kay Valeros ang mga kapulisan magalibot non-stop ang libot nila hindi lang sa pinaka mga main streets kundi magasulod-sulod sila sa mga tagsa ka mga barangay agon nga buligan man ang mga barangay officials kay kung kaysa Action Rex may mga tawo nga duay gataha sa mga kapitan kag kagawad ginabatuan pa nila so mismo na ang pulis amo ang maglibot kag kumadakpan kada suliton tarik ta kagid gidayon sa isolation area nga ila sini pagahamtangan. Angot sini si Valeros para malikawan ko ng initeran-teran una malikawan ta nga maglapta ang COVID-19 ikaduha malikawan nga madakpan sila sundo na lang ining implementation sang gobyerno para sa kaayo sang tanan-tanan. Yari si Valeros, Action Rex. Ang PNP po ang may pinaka-crucial role dito sa implementation ng enhanced community
quarantine here in Negros Occidental because we will be the one to implement curfew. We will be the one to conduct checkpoint to prevent the free ingress and egress of unauthorized person outside their residence. So we have to limit the movement of people on the streets, and if ever there are violators of these rules of enhanced community quarantine, we will arrest them and we will file charges against them, or we will temporarily hold them in different covered court for the meantime, because there are people inside the jail, so they might be Covered court infected sila? if these violators are carrier of this deadly virus. We will be designating people who will be conducting quarantine control points, and the other members of the police station will be conducting patrolling in outskirt areas or different barangays to inform the public that the province is under enhanced community quarantine. So everybody must be at the respective houses so that we can prevent the spread of coronavirus. Action Rex, sa muna ang palayag ni Baleros, ang ginmuno niya itong covered court amo ng basketballan ni mention. Amo nang dalaan da sa ma-intercept nila or magkaladakpan. Yes, Action Rex, dapat dira sila kahit una-una ligwa ang lugar, una sila sang may mga patatikan da kon carrier sila. Kag hindi sila pwede sulod sa custodial facility kay sulito naton base may COVID-19 sila. Gani. Ang mga pristo po kaluluoy lang susulod. So dira sila kay 24 hours malang Action Rex ang ilang sining tinerda mo. Tapos papulihon malang sila gilayon. Pero madluwas tayo na, basi mayadakpan kada nga may dala kang alain nga mga bagay, like mga patalom, armas luthang, ila man nga istorya Action Rex. So sulok kay Baleros, ang ila sining barangay o kon quarantine pass nga dala, dapat dalon gid nila kon naglakat sila para hindi gid sila madakop kag may ara sila sang pamatuod nga lehitimo ang ila pagwa sang ila sini tagsa-tagsa ka mga puloy Kagang advice na lang Action Bray para legal man ang pagwa nila kay para manisaton mo. Oy kakibalo ang imo kaingo da mahawaan mo bla. Ang mga importante lang kung magwa ka mo lang ang baklon mo kag kung may kalatuan ka dalo mo lang ng quarantine mo daho. Yes, amo nang motsilingon ni Baleros nga kon magwa isa lang gid ka tawo sa sila nga pamilya kag bitbiton ining papel nga gid provide sang barangay. Kay wala gid sang may madakop Action Rex. Ang importante gid kun di gilakat kini gali dalan, i-monitor ka gid sang pulis ni kun mamakal ka gid bla kun hindi. Gali. Kay monitor ka Manila kay basing iban basi alibay lang bla. Oo. Nga bulo bitbit sang papel tapos may lain siya nga kadtuon o kon nga sitwasyon. So, i-monitor sila sa pulis kag sa barangay personnel mismo, Action Rex. May nagareklamo, gani nga, kung layo ko ng merkado sa ilabalay, ano na lang. So, kung layo ang merkado sa balay, nagkumpra na kamo nga daan, bonano man nga. Dani, mano. Kabudlay man na. Pag-angot na to, halos nga mga like sa Bacolod, abe. Amo na yung budlay galing sa aton nga mga Pinoy Blackson Bray, kay kung ginapangayo lang sa gobyerno, nga amo lang ni nga adlaw, amo lang ni kalawi gabi, dapat preparar na ta. Except ya sa way naging kwarta. Yes, Action Rex, may comment pa ganing ginbuyayo pang gobyerno. Litsi ko nung roles niya. Nano, kung nakuya siya, hikog na lang siya. Hikog. Kung gali ng pungko. Gani man Action Rex. Mention din naton sumongya sa tanan nga barangay subong may mga malapit gidiya nga mga merkado. Oo, kagang mga barangays, especially sa mga nagapakwa-quarantine pass, di nyo man pagsukta, kay wala na bayad. Tapos ang budget na sa barangay, i-budgetin nyo na kung anong hambal sang local government nyo da, amo na ginang budget na, ipanagtag na sa tawong pagkaon, di kay kung kaysa butang pas bulsa. Kon malang na, short bond paper malang na. Gani man.
kay butangan mo content ng barangay o kon quarantine pass na, di pa bayron mo gid 20. Una na naging reklamo sa atong ligat nga gabi mo, si sa barangay di sa Bacolod. Pero nakalusot to, kaya ambal niya, sila man tayo gusto mag-donate ng 20 pesos. No, amo na ngambal nila. Nga sila man kuno nag-donate 20 pesos. Bonano. Bisa nag-donate pa na siya, basta hindi mo pagbatunon, wala ginada question. Amo ginada. Maluway ka man. Construction worker pa daan ang iban. Sila pa lang ang daily sila. Oo. Ang Action Rex, ano? Ang problema ning mga kauturan tanga remedyo general lang kadadlaw bla. Yes, Action Rex, sa maginang kaluluoy. Kung may nagapamangkot man, paano na lang gid kuno sila nga way gid sila kita. Dito na ton ang gobyerno may provide nga pagkaon. May provide nga pagkaon sa ila. Oo. Okay. Kag may nagapamangkot man Action Rex, nga ang sila kuno makuha sang quarantine pa sa barangay. Hindi man. Kaya ang barangay ma-house to house man na. Depende sa manner sang pagpanagtag. Ano ang obra sang mga barangay workers tada karon kundi sila mag-house to house man? Yes, Action Rex. Ilan na obra sang barangay? Never nakamuda, hulat lang bala? Yes, Action Rex, makakatula na sila sa tagsa-tagsa ka mga pulayan. So, ang papel sa PNP sa Negros Occidental kay bisan pa sa Bacolod, the same ang ila sila nga himuon. Sa hambal sang isa ta ka nagpadala mensahe diling yang bugas arada sa barangay Villamonteo sa babaw. Wala pa mapanaog, nagputi na ila kuno mata. Kaulat. Diba si pag-umpisa pa lang sa Marso 30 mo March 30 bantayan talaga kaya munang pag-umpisa na totally kuha na sa enhanced community quarantine. Kita ko man to kapong pagariya to sa Villamonte sa barangay niyo, Blong Asako. Ano ganin ng Blong Asakong bugas ya. Basta daw ginariya to kapon sa barangay hall ninyo mo sa ngapon blan labayan ko to. Basi Rosana na. Hindi Hindi Pero okay na. Okay nang bugas. Bisan ano lang daan ay labay malang ni. Gani man. So, makita magbinuligay Yes, after 14 days Action Rex bala do pagwata do nagbagong kalibutan do nabugasan balaya. Correct. Mo sinati would like it. What is 14 days man? Mo na. Oo, do kadali man lang nakatama. So amo na, may nagayo man nga mga utod daton ipagwa na ang pundo ko no para magpaymuyong man ang inan. Sige ang kwanta way nagatulog mga officials ta. Yan, iban galing kay pagid maabdan guro. Alagati ang social media dasig man katama. Dasig mo. Pagka batito sang isa nga nagpanagdag na to, ma-post dayon sa media, sa Facebook, piho na. Yes, kahapon gani may nagreklamo si Sinta ko nung sukot sang quarantine pass. Tigid chat ko sa siring ko, why pa gani maaprubahan ang mapirmahan ni Gob ang IRR? Hindi pa sila authorized sa maghatag sang quarantine pass. Kaliki barangay certificate guro. Dasig sa information nga salaman ng information. Aman ang balita sunod gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, Section Brian Moore nag-report una sa balitaw na section sa Bacolod. Action Radio na utod si Action Brian Morden. Sige, salamat gid Action na Brian Morden. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatean ang balita gikan sa Nukpo matapos ang Nukpo kadtuan tang Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar, Vice Mayor El Cid Familiara nagpangabay sa tagdumalahan sang Riverside nga magdesignar sang sleeping quarters para sa ilang mga night shift workers kasunod sa report nga sang diskriminasyon tod man kaluluoy maning taga Riverside Medical Center mo daw pamatyagan ko daw ginpang-ihig-ihig sila nga ina sila nagagios man kadagahimo man sang tikang katulad sa tong nag-positive la sa COVID-19 to sila bisan to sila naghimo man in sigida precautionary measures why man sila kuan gali kay may mga tao kung kay isang kung magpositive sa isa ka lugar daw i-discriminate sila or nanon lang himuon sang ibanda nga nagapakamalaot sila hindi naman na insakto hindi naman na magkatarungan dapat
kung kung dugo Pinoy na kita, ibaloon ta ang kaundan sila kag kung nagakinanglan sila sang bulig-buligan ta. Di kay ihig-ihigon ta pa nga daw matyagan ta sa taga Riverside yan o. Sos Mario ni sigarapon. Galing ka budlay magpilak subong sa mga tinagang maro sakit-sakit pamatian sila mo. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex nagpabutsag sang sentimento si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran kasulod din sang report nga diskriminasyon sa mga frontliners sila na mga medical workers sang Riverside Medical Center Incorporated. Action Rex. So ginpahayag din ni Familiaran nga dismayado siya Action Rex no sining report nga discrimination nga sunod diri sa iya nag-ugat ang ining discrimination sa mga netizens nga irresponsable nga nag-post sining litrato sang COVID-19 patient sa mga social media sites. Action Fred. Nagapala si Familiaran nga chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa public nga hindi dapat pag-discriminate. Action Rex ining mga nurses kag doctors bangod kung sunod diri sa Bisel Calde ma-burn out ining mga frontliners naton magmasakit sino pa ang mag-atipan sining mga persona. Action Rex nga makabatsag man sang mga sintomas. Sunod diri sa Bisel Calde iya ginalantaw nga kung magsige-sige ang pamatasan sang mga tawo angot sining issue sa COVID-19 malawig-lawig. Action Rex ang pagpakig-away naton batok sining virus. Nagpangabay man si Familiaran sa management sang Riverside kung mahimo mag-designate sila sang sleeping quarters kutob sa mga nurses kag doctors nga nagatrabaho sa gabi o kung mga night shift workers. Action Rex o kung mag-deploy no sang transport vehicle nga mo ang magasugat dulong sining natungdan nga mga frontliners. Action Rex. Una nang report nga may pilaya ka mga medical workers sang Riverside nga daw nagakabudlayan magsakay sa mga pampubliko nga salakyan like tricycle kag jeep bangod naka-uniforme sila, naka-ID kag na-identify naman. Action Rex nga ang COVID patient sa Bacolod City ang na-admit sa amo nga balay Bulolngan. Haring palayag ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Well, hindi na sila pag-discriminate yung mga nurses and doctors naton. Salain na. Kay kuan ni sila, burn out ni sila, masakit ni sila, wala na matipan sa aton. But sa mga employers Manila, ang inyong empleyado, dito ka inyong man transport, service nga transportation. If possible, tagain nyo the sleeping quarters, ang night shift, para hindi ma-hold up, hindi mabunaan ang general welfare of your employees inyo na primordial responsibility. Action Rex sa bahin naman daw may quarters na da kunong Riverside Medical Center. Action Dale may quarters na da sila nga pwede pa tulugan da siguro sa mga kuan nila, mga night shift nila or nano man daw mga empleyado nila. Depende siguro Action Rex sa may mga individual nga mga medical staff nga luyag magpuli bala para makuupod. Mula na galing pamilya o kung mag-upod or magsila di bigay ginarentahan nga mga boarding houses. Action Rex. So depende ni sila. So mo ni ang advice no ni Familiaran nga tiya mo ni sa bahin sang syudad mayara sang pila ka mga buses nga gin-deploy ang Balacar Transit Incorporated. Pero ini siya Action Rex exclusive lang sa mga frontliners nga nag-ara sa mga check-up points sa mga borders sang syudad like ining mga nurses, sa DepEd, city health personnel kag kapulisan nga napahamtang sa mga check-up points diri sa may Bacolod City. So sunod diri kay Familiaran ang mahubra mo lang diri sang syudad mag-appeal no sa public nga ligawan kag mag-appeal man sa management sa Riverside nga pangitaan sang pamaagi para malikawan ang discrimination nga ginatawag. Sa bahin sang enhanced community quarantine sa City Government of Bacolod ginpahayag man sa Bisel Calde nga ready na ang executive order ni Mayor Evelio Lunaldia. Action Rex no antes ng interview nato ng Bisel Calde dito nagpagawa man sa announcement ang provincial government nga by Monday final na nga under na kita sa
ECQ nga ginatawag Action Rex. So, Pero diri sa napaabot syudad way pa magkapagwa no sang payag nga aton sining alkalde. wala pa Action Rex kay ginapauna nila ang provincial Dason ng government. syudad. Pero hambal sa vice alcalde ni Familiaran nga ready na ang executive order ni Mayor Bing Leonel Diaz. So expected dugay-dugay or buwas magapatawag sang press conference ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 hupod man ang alkalde sang Bacolod City. Mga update balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action Yo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ang balita gikan sa kay Action Artay Hupon sa special assignment masobra isa kagatos ka mga miyembro sang Home for the Blind sa Mansilingan nagapangayo bulig sa lokal nga panguluhan sang Bacolod bangod sa kawadon sang Palangabuyan. Anong nataboda sa taga-area sang barangay Mansilingan man? Ano na da nagatulog-tulog na da mga opisyal nila? Daw sige naman paragtaganay ninyo sang bugas da. Anong ubra ni sa mga opisyal ni sa barangay ni tulog kagkaon lang? Pwera lang sa mga mayo ha. Pero sa waygid hinimuan do kanami gid pang bakulon taludtod nila. Yaring kauna sa report ni Action Art tay hupon Action Art. Action Rex nga nagtawag kag ano naman? ano to man? O sige, proceed. Abi ko ani kon saot. Kung makasaot mo talaga. Ang kon lang acting president sa Home for the Blind sa may area sang sa area sang Mansilingan. Personal nga nagpadangat sa ila sining apelasyon sa lokal nga panguluhan sa Bacolod pagi kay Mayor Bing nga nagtawag diri sa Action Radio kag nagpagkangot gid agud nga mapalabot man ang ila concern bagod nga subong ang ila kalabanan sa mga miyembro sa una 3 ka beses pa sa isa kadlaw ang pagkaon nila buga sang kanon abi subong yan 2 times a day na lang. Sunod diri kay Rosendo Castillo nga tiway na to mga ginaobra nila nga mga massage parlor. Tiway gid sila pundo? Di may pundo man pro damo ko nanda sila pamilya mo. Tiyan mo nang problema sila kay amo nang pangabuhi nila, nagdamo pa pamilya nila. Di may hindi mga tigulang lang okay. Karada. Di silang Rosendo, silang isa kasi. Dito may gahatag manada sila da? Na supply? May isa ko ka private ka nagatag sining nagligad may nadlao. Pero di ko mo 1 week na sila away o Action Rex. Di ko na schedule pa na mo. May bulan nga ginatag manggit sila. Ang city galing Pisumong siling nila mo kung madugayan pa sir ka basi hindi kami matalupang dan basi kung problema pagit ang amon sining sitwasyon dire. Di personal sa niya pagi sa Action Radio hopefully mapadangat kami bingamon mo lang ninyo nga titani unahon kami kay mayo lang yakon way ka disparity way ka drasang problema sa ikang lawas mo nga magkapangita ka alternatibo nga palangabuyan mo tikon amo lang sa ligan mo may gagiga pa sa imo magkadto sa massage parlor for this time bisan masahi way naging sila income dako nga problema sunod diri kay Rosendo Castillo yari siya sa aton interview. Musta sin kasugo gid kayo sir. Sa una go brata kami sa mall nga naga-duty ta kami sa magkakaon kami 3 ka bisis. Sa isa kadlaw. Sugong kung pamahaw namon panyaga na lang panyapon. Kadua na lang ka bisis isa kadlaw kay way kami income. Dason 30 gid kami kapigado ang akong tani sir napanawagan sa ahensya sa atong gobyerno sa siyudad sa Bacolod nga bisan paano tani sir mabuligan man kami nila tani ka amon matang adlaw-adlaw namon kay simpre sirado nang mall ni na kami palangitan-an way na kami palangitan-an tiga pilar kami tani sir sa ahensya sa gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa natungdan nga opisyal sa Bacolod naton City Mayor nga matagaan man tani kami sir sang unanong pamagi mabulig nila sa amon 1 week na sir nga way kami ubra. Mga pila ka mo kabilog na sa Mr. Rosendo nga mga miyembro nyo? Ang dala kita ng kabilogan sir sa mga tigulang namon nga blind. Mga 100 kami kabilog sir. Ang tupad namon di ibang nga reklamo nga wais na bugas, way kanon. Di na taga daw siray na lang ang sitwasyon namon di sir.
Siyempre, kung ikaw yung makakaon ka, magabatyag naman sa yung mga iguto man sila. Sa kay Mayor Bing, Mayor, mag-apilar ko sa imo sa kami dili sa home for the blind na matagaan man kami di kung mabulig sang syudad sang Bacolod nga why na kami social income, nga why na kami ga masahe kung hindi namon. Bisan da sa NGC, Mayor, kung gabi nga mga bulag ginaplastar daw, why hindi naman sila gani kaplastar, why naga sila gamasahe. Malang palayag action Rex sa apelasyon ni Castillo po lang DSSD kagang in charge tira sa Home for the Blind basi kaso nila basi mao na bala hatagan na buligin sila sa ila kinahanglan. Ang ka-aksyon nyo, aksyonar tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time, la 1:02 na, 1:02 na mga kaaksyon, sa mga kaaksyon tadra may tisi anay ho, para pampabakod sang immunity booster ta, alkaline base nga vitamin C ini, may tisi ang alan. Para sa taong ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso, may tisi ang sabat sini, no? Isa pagid Santon Plus Herbal Capsule pangpatunaw sang bukol-bukol sa kalawasan taho bagsis tumor kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang tumaron tama tagadlaw. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar kag sarang man mabakal ina online. Kundi gani pa deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Daw lang alanggid ko sa tiyempo, mga talamyawon ta, pakaronan talang na, makatime kita. Thank you gid sa pag-upod ninyo, dra. Kay balogid ko ginahulat-ulat, gininila mo. Karon lang tugay-tugay, kay pikitigid ko sa oras, oh. Do hindi gid hikutar ning oras ta. Sige, standby mga kaaksyon, balik kita sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever.
Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts
that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your Time la 1:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol sa BCPO kapulisan sa syudad sa Bacolod nga nadistino sa mga borders control kung kaysa ginahisaan kag ginapakamalaot pa. Ginahisaan sila, kinagaobra man lang ni sila. Ay ho. Utok Pinoy mo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric! Aksyon Rex, kantong hugton ta ang aton nga paha. Laban. Ayo di purma. Magwagat ang dilargo kag makita ang prepa. Among nerds. Og tanay na ni pa, Aksyon Rex. Ti so good subong og tanay na ni pa ha. Yes,
Action Rex, no? Kay hasta pa sa April 14 kabay pa nga ka before sina mahagan-hagana. O kabay pa no nga magagana before sang April 14. Oo. Kag kabay pa nga until April 14 na lang kag hindi na malambutan Oo. sa bulan sa Hunyo, no? Dapat na eh. Kay masakit man ang 3 ka bulan nga wala gito. Laban eh. Buta? Ay, kabay pa, no? Kabay pa. Kabay pa nga wala lang COVID-19. Ayo di purma. Ang COVID nini mo nilambid dugay-dugay mo. Ay, laban gini. Malambiran. Ay, kita sinisang wala na sang... Daw halos subong bisigid ang mga LGUs ta, mga barangay officials ta, kay Kapitan Chadra kay Kagawad Jofred, siging paragtag nila subong. Abi paragtag makamuman. Ay, nano nga. Paragtag sila eh. Sila yung mga kasimaryo. Okay. Nga, dumdum mo sa aton. Ayo di purma. Sa ila lang kuno sige Yan ni Kapitan Chay kag ni Kagawad Jofred. Yan sa lang mo kumatrapo sa mga kapta na panagtag, no? Laban. Ay, Diyos ko. Ay, pabatik na sa atos pa rin, no? Nuno agisando? Oo, pabatik sa subong action sa imo number 1 program, no? Pwerte. Mayo lang nga pag-monitor da, parikoy. Sa parinuno da, no? Parinuno da. Agisando, pamatik sa permisibo. Dra sa Manuling sa Kawayan. Barangay. Mari Elizabeth da. Manuling Kawayan, no? Mga trabador, kurus ang katas Ventures, pamatik si Mox Rex. Ati, good. Mga trabador sang katas Ventures sa barangay Manuling, Kawayan ni paring Nono Agisando. Ati, okay. Oo, magkita na pa eh. Ara. Ayo di purma. Bisan kahoy lang pa. Pati kahoy doon lasado mo. Ang lulagaon to ng puno ka Jimilina da, ayos na, no? Mayo man akong rolagaw mo ng pait bla, no? Ganina, dap-dap. Dap-dap, kasi bulong pa na eh. Bulong na sa sakit. Hindi mo. LBM, no? Ano sa mga lupot-lupot, no? Tinano na yung ginakumod sa mga kapulisan ta. Apisar sang pagdayaw sa likod, may mga pagpapamuyayaw man. Ito yung ato nga po sa dapat na i-boss na ilang ang moral action Rex mo. Isa mo ni subong gasulays na sa init, gasulays na sa yap, o kung sa may mga tendency pa, kung sa magutuman sila. Pero tigil na bali, wala din na ini. Para nga ba't ipinsahan man kita mga pumuluyo. Dili kasi sila ang una man din nga mga isa sa mga frontliner man mo. Sang sining balati ay ang COVID magluwas ang aton nga mga doktor nurses kag taga BHW, no? So po na dapat Action Rex nga ato pumuluyo dili ka maghaboy pa sa mga masakit nga tinaga para Action Rex. Oo, gani Sakit mo na nga hambalo mo pang pulis ka to ginalipak mo pa, ginapakamalaot mo pa, ginahikayan, kung kaisa ginaakigan pa Action Rex, amo kagkusate, amo na may mga masakit ka pa nga mga mabatian kusa, no? So, po na lang ng ayo ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa mga utod na ito nga nagalabay sa ato ginatapati kayo nga check-up operation sa mga borders na ton. Hindi na lang kita magaboy sakit nga tinagkat kay kuno ang mga pulis kaon ng opisyo, damo pagkaon, kambiya, way nagkaon, buti na mga inabot. Ihambal pa na Black Rex, no? Ano nga? Utok yung tao sa luli minsindihan, no? Abi, pangkway na mga ngalan, bi, Colonel? Kung sino na kayo, panglawagon ka na di sila? Sa program sa BBP, para nga madidikit man sila, no? Para madidikit naman sila. Kag maitikit naman sila. Kasi si Colonel Ariel Pico, ang PIO, kasi siya mismo nakabato information nga mo ng masaming nga mabatian man sa iba naton nga mga borders control PNP personnel nasa likod sang pagdayaw may ara magli sa likod sa mga pagpamuyayaw Action Rex, no? Pamatian ta bala sentimento person sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Despite nga sa Pulaw, Bugtaw, Kapoy, Yabok,
init, isa magutman pa. We have no choice. Trabaho na itong gaobra man sa gihapon. Willing kami gihapon niya magserbisyo, magbantay. Abi mo, Action Eric, may naga-pass pa gani sa amon dira, no? May naga-kahisa pa. Eh, mayo lang kami kuno sa border control kasi ta may pagkaon pa. Ambal ko sila Action Eric, kamo naman dibulo sa amon, be, para mabalaan nyo man. Imbes tani ka magbulig ka mo sa amon, hindi nyo na yung pagkikayang ginaobra na amon sa amon dire. Kay kami, why kami di control. Tanang nga tao, pinaistorya na amon dire. Garisgo kami di sa amon niya nga safety, sa amon nga security, sa amon nga health. Di naman natin tani iya pag i-ambalon, nilibakon to pa yung mayo sa border control, damo pagkaon. Wala problema, masita lang, may pagkaon ka na. Sinigin malikawan only in the Philippines, Action Eric. Kung may forced evacuation, mapabilin sa balay, kaya kung may bantayan. Subong patiniro mo sa balay, magwa. Ano ba talaga, Action Eric? Ano ba talaga, Action Eric? Kalto. Ambot sa imo, sir. Ikaw lang na sabat. Kay way ka pangadtuan ni sila, Brian. Way kita presatuan pulista, daw ay kita likawan pulista. Laban ni. Naman ni ginahimo sa ato ka pulisan, pero do di sa kabalo man lantaw mo sa ginatawag bla nga maayo man nga feedback kag reaction bla Action Rex. Gani. Ay, oo nga mga tao ti. Sila balat na lang Ginoo, mapatawad na sila. Balandas la. Basta importante ka perform lang tayo, sir. Oo, importante ka perform lang ta. Kag bawat tani ang ato nga mga kapulisan bla. Nga? Kompletohon man ang protected gear man ay bo. Pati nga ito nga mga nurse daw. Nga, kulang pa? Kuwan lang, mask lang. May mga boots, may mga gloves na sila sa bungga. May ara. Oo. Gloves sa boxing? Sabi ko, gloves sa boxing. Ang gloves sa boxing, kung magkumod-kumod na, pusangan nila. Alam ron, hindi na maglisong apipigil dyan na sa tuwala, no? Kag suportahan pa rin sila. Gani man. Ibos na ilang moral. Kasi ginataya man nilang nakabuhi. Pulaw bugtaw ng gubra nila. Pangbasulon ta pa na sila man. May pamilya, mas Action Rex man mo. Kita mo, yung pamilya kasi buto ginabawli. Wala na nila. Tawag na nila nga unang kuhan is duty. Amo nang ginsumpaan nila mo. Dapat tumanon gina nila. Antes nila unahon na pamilya nila, unahon nila na yung pumunuyo. Kita ilang nga ginsumpaan to protect and to serve. Action Rex, no? Ayos. Wala kita na. Ara. Salamat. Karoon lang. Report di ka sa munisipyo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric, magmula nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, makakadlaw lang makadali mas mayugid, no? Kay kung kaysa kung nagaburingot ka, daw kalaway man. Ay, oo nga, nagaparagitlon kablas ang ara lang. Hindi na magpasobra, kaya rata subong sa hindi magklamo nga sitwasyon. Kung sinutong way, hatagay kung may sobra, pero kung wala sobra, anong tanabi? Mangita naman tong iban sa 14 diyas tanga pag paymunong sa puluyanta, siguro hindi man tanaman, no? Except lang sa may mga obra. Sa nagapamangkot dira, secure lang kamo sang ng permit gikan sa management ninyo para ipakita na sa mga checkpoints nga may trabaho ka. Kung party motor, dapat kumpleto ang imos ning ebidensya man mga papilis ang motor mo. Hindi kayo masakay ka lang sa motor. Kulang ang papilis ang motor mo. Hindi daw tinunto naman na. Dapat kumpletong motor. May ara ka certification lin sa imo nga employer. Kasimple. Abot ka na sa imo nga lubrahan. Kasimple. Amo lang na kasimple. Ang kutob ya mabilin sa balay, di dapat may pagkaon lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hibalaontang report ni Action Alvin Graba, gikan sa patrol, din siya subong area, kagining parte sa no ID no entry, stricto nga ginapatuman sa mga pasahero sang terminal, sa terminal sang Ceres Bus. Pero ang Ceres Bus daw, abot kung masigin sila kayang reporta by Monday daw mauntat gini sila anay for the meantime.
Yaring kauda sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginapatuman karon nga adlaw ining no ID no entry policy sa mga pasahero nga nagasulod sa Ceres South Terminal. Nawasuro diri kay Miss Jade Ceballos ang legal kag public information officer sang Valyacar Transit Incorporated nga mas ginpakamaayos ang management sang Valyacar nga ang usisaon ang ID o kung ginmando sa mga gwardiya nga usisaon ining mga ID sa mga pasahero na lakip na ang pagkuha sang temperatura sa ila sining lawas gamit ining thermal scanner, nalakip man ang paghugas sa mga kamot sa main entrance sa South Terminal antes ka makasulod kag makasakay sa Bus Action Rex. Nawadugang pagidiri ni Ceballos tuyo sang ila sining panguluhan nga pangitaan sang ID ining mga pasahero inabangod may mga checkpoint sa sur nga bahin sang probinsya nga nagausisa man sa mga pasahero rason nga mas gina-inform Manila nga pangitaan sang ID kay in kaso nga sa may mga checkpoint along the southern parts sang probinsya mas mahapos na sa ila ipreparar ining mga ID. Nawa suno pagida diri Action na Rex sa kay Ceballos nga only sa South Terminal lang ginapangitaan ang ID. Pero sa North Terminal Action Rex wala nila ini gina-apply ang ining klase. Ano to ya? Kaya hindi man stricto ang pakadto halimbawa. Suno sa iya kay ang pagwa nila ya? Ang pagwa nila Action na Rex suno sa iya kay hasta lang ang biyahe nila, hasta lang man dito sa Victorias na way na sila kadto rekta biyahe San Carlos. Away na sila biyahe San Carlos? Way na Action Rex. Kana inabangod San ulang? Nagligad pa nga inadlaw Action Rex wala ti anong sakyan sa mga pasahero nilang halin sa Bacolod pa Sagay, Pacadis? Action Rex no ginapamangkot man naton Action Rex kay suno sa iya may mga hasta lang gid dira kay hindi man sila makasulod Action Rex kay especially sa Escalante halimbawa gay ara sa General antes ang Escalante may Cadiz pagagsagay? Manapla pa. May Manapla pa gani, may Victoria. Hasta pa sa Victorias lang biyahe nila? Oo, hasta lang gid sila sa Victorias. Nagsugod nagligad nga adlaw Action Rex. Kay suno sa iya, kay hasta lang gid dira ang ginmando sa iya Action Rex, sa ila Action Rex sa mga driver. Ari Action Rex aga pahayag ni Jade Ceballos. Actually, ang dra sa amon nga ang dra sa may sabok na area sa Pisay na nga terminal. So amo na da subong ang gin policy nga ginapapanaog kay tungod ba lang para hindi na lang gid maruya ang mga pasahero kay may mga area kita dira nga may ara checkpoint so may nakapagsaka nila sa baba pag suluda nila preparado mas lang daan kay kung makalabot sila sa checkpoint ginapapanaog sila kung wala sila sang ID so much better nga dira pa lang nga daan makaprepara na sila no may ID na sila nga ipakita. Ay kaluoy man sa ilang pasakaon dira sila sa terminal dason paglabot sa area nga may mga checkpoints makita nga wala sila ID papanaugon sila so amo na nga ginhimo dira sang amon nga BM sa Sabok no para dito preparasyon ng bala sa part ng pasahero nga na siya mabutang pa sa alang-alang o sa checkpoint amo na siya ang rason nga ID no entry kami. How about ang norte, ma'am? Ang norte, so far daw wala kita sa amon sa nakapalisin, no? Kay kagamay, halos kagamay na mag-isang pasahero. Ang gani, asta na lang sa Victorias ang biyahe. Kay paglabot mo sa Escalante, kag sa Sagay, hindi naman dito pagpasidlon. Amo na lang ng ginimo, manamon. So, ma-inform lang ang public, no? Nga muna. So, narag sa kapahin sa pahayag ni Jade Ceballos. Amaning balita report sa Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 29 ang aton oras sa mga kaaksyon ta diraho. Daligid lang kay makwantanay sa mga kaaksyon ta dira. Santon Plus Herbal Capsule anay, no? Parang sigurado nga dula ang ginabatyag tang mga balatian, no? Santon Plus Herbal
oil, no? Santon Plus Herbal Oil para sa mga atleta, sakit ng lawas, ang tuhod na ng kalawasan, ang hawak, kagang pusog-pusugan ta, kagang bilog nga kalawasan ta. I-massage lang portion nga masakit, tapos banyusan ta sang Santon Plus Herbal Oil mga ka-aksyon, no? Kag isa pa gid Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Kay kinanglan ta makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pa gid Santon Plus Herbal Soap, pampapakinis ang aton sining nga kutis, pampaputi. Pangkakas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, baho sa ilok, kag mga itong nga ilok na papution sang Santon Plus Herbal Soap, no? Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Coffee Mix, kag Santon Plus Herbal Soap, mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puliyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:31 ng aton oras, do maalang-alang ko tilawan tabi nga ma-check tanay ang balita gikan sa aton sining nga mga out-of-town reporters. Sakay aksyon na Roger Gutib sa syudad sang Cadiz kay kapulisan sa syudad sang Cadiz so nagsugod na sa pangdakop sang wala nagasunod sa social distancing. Ay tiyan mo nang dapat gidman nga himuon sa aton sining nga mga kapulisan baluka kung pasugtan talang ning mga residente sang isa ka lugar ba oo gid daw pamatyagan ko do puro gid mga mayad in taon. Pero do malangalang ko sa tiyempo kagang balita ni Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota, kapitan sang isa ka barangay sa syudad sang La Carlota ho, Vice President ginreklamo ang nagpost sa Facebook, hindi siya kuno makita na. Ay nano nga. Hindi siya kuno makita sa barangay niya nano ni nga pagkahimtang ni man. Hibaloon tabing dugang sining report si Aksyon Percival Villamor patirahon ta. Baho kay do nagakuan man no nagakalangalang man ang aton sining linya. Anong natabo sa imo no? Kay do nagakuan siya, nagakabitin no? Kabudlay ka tama oh. Daw gina-virus man ang aton sining linya. Sige. Kantuan tabing balita ni Aksyon Percival Villamor dira sa syudad sang La Carlota. Dali gilang Aksyon Persa kay ginaplasta talang anay para nga siguradong sigurado ang imo sining pagsulod sa aton sining linya no. Yari si Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota. Si Kapitan Annabel Bermudo, bali i-Vice President sang siyudad sang La Carlota kag pumuluyo sang Mabini Street, Barangay 3, La Carlota City. Emosyonal nga nagaparecord sa aton pulis sa La Carlota kahapon Marso 26, 2020 1:30. Ini siya ginaligar nga nakabasa sang fake news o kon sa Facebook nga nabalag didto nga ini siya ginaligar nga nadula kag ginapangita sa iyang pamilya. Kag nagtawag ang iyang bata nga si Honorable Bermudo nga ginpamangkot kung nakita na siya o kung nakapuli na. Nakibot ini si Honorable Bermudo nga sang balita nga naglanog sa bugos nga syudad sang La Carlota nga ginaligar nga nadula ini siya. Natigayon man naton karon nga na-interview mismo si Honorable Bermudo, si Kapitan Annabel Bermudo. Ari ang interview sang Aksyon Radio Bacolod. Nagtagap, pinanawag ang isa ko kabata. Yan na, nakita ka na. Siling niya sa akon, si Homer. Siling ko, ay,
nga nga kay daw gina-post ka sa Facebook nga nadula ka kuno. Siling ko, nasunod may pinanawag mga kapitan, mga kilala ko, mga constituent, may nagkato sa barangay. Lahat na ano ka, nga nga kami na-post sa Facebook, naghimo sang fake nga account. Daso naging gamit siya pa, may Jesus, the Savior, kunaan nga account. Siling ko ay nga sundin pakita nila sa ako, tapos may picture pa sa ako profile pic ko sa ako nga Facebook ang gigamit niya. Ang isa sa picture nga kuan ay may mga upod ko sa mga maestra nga nagaseminar sa Cesar daw sa Inahiya. Yung ko din isa nagkuha sa mga amo nga picture man. Then actually kilala na nasa guro namon kay ang tanan-tanan namon nga ang tanan-tanan sa Facebook sa ako ng pamilya do in-block ya. In-block ya kagin post siya ang amo sila para hindi makita sa pamilya ko. Amo to ang tingog ni Honorable Kapitan Bermudo, Vice President sang Lacarlota City, kagin aligar nga wala siya iya nadula action rates. Kundi ara sa mismo sa barangay kag nag-aasikaso kag nagabulig sa pumuluyo sa POM nasa diin naghatag assistance sa mga pumuluyo regarding sini sa ginatawag na COVID-19. So ginaligar niya na wala sang kamaturan ang nagalanog nga balita sa social media action Rex. Report gikan diri sa siyudad sang Lacarlota para sa BBI program una sa balita, una sa action Percival Villamor report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, ang balita ni Aksyon Roger Gotib, kagiban pa mga balita, kay Aksyon Nonoy de la Cruz, kag Aksyon Stephen Presquito, pakarunan talang ina, mga ka-aksyon. Kailangan lang ta sa tiyempo, ho. Daligid lang, ha. Standby, mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may Ika naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Isa ka breaking story, mga kaaksyon, Senator Sani Angara. Positibo sa COVID-19 naman, no? Isa ka breaking story, just in report, mga kaaksyon, Senator Sani Angara nangin positibo sa COVID-19. Swerte, no? Pila na sila ka mga senadorang positibo sa COVID-19. Sa mga kaaksyon tayo, rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining alawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang si ikayong lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Dira sa Banuasang Hinigaran sa Bilyones Drugstore, Ales Drugstore, kag sa Pontevedra, Tia Joy Pharmacy, sa March Pharmacy sa La Carlota, kag Ricarse Pharmacy. Para sa dugang sining ibalo, mag-contact or mag-text sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595.
Alang-alang na to sa Tiyempo, standby na sa This Is My Life, igasunod sa dirigi lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I make you laugh when you're blue. That way I can be. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon